Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita! Una sa aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa aksyon Balita Evening Edition. Karong adlaw Miyerkules, Agosto 4 tuig 2021. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pa sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defense. Kag Action Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Medical oxygen, bastante ang supply sa Negros Occidental. Bacolod noon, ginpaandaman sa risgo sa lain-lain nga brands ang COVID-19 vaccine. Sa balita national, PNP nagpandam sa COVID-19 anti-vaxxers ang sa pagpatigayon sang masa protest. Healthcare utilization sang Aklan, critical stage na. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Mayong gabi sa mga ka-action namon nga nagamotor via Facebook Live sang DYEZ. Welcome na sa pagpangalagad namon with action and grabing energy. Energy. Sige, sige. Check natin action na ang comment section sa ato sa Facebook Live. Sa ato siling pangalagad. And check natin diri ang mga bag-o nga badge sang top fan nga possibly or may asang chance nga magdaog sa aton siling top fan of the week nga iga-announce ang first week action sa August 7, 2021, 10 a.m. via Facebook Live with Action Dorel Cabato. Madamog na salamat for tuning in, Mylene Flores Tulog. Good afternoon, Action Dale and Ma'am Ann. Salamat gid Sir Alex Monteza nga may share badge. Kag top fan Ma'am Vanessa Mayo mayong gabi. Kag good morning dira sa imo. Si Isang Sancho, may gabi Action Dale and Action Ann. Defensor just monitoring the latest update. Listening from San Dionisio, Granada. Maraming salamat, Sancho family. Sige, si Ma'am Ana Sinoro, good evening man. Kag siban pa natin nga mga ka-action nga padala sa ilay ang mga messages sa suwang gabi. Si Ma'am Sara Iscoban, happy 52nd advance 52nd anniversary sa Action Radyo Bacolod. Sige, siban pa nga mga nagpadala diri si Enski Guanson Albia, mayong hapon or mayong gabi. Sakay sino pa?
action na dahil may nabasahan kung nakagina, no? Aha. Sa mga ka-action naton. Ang aton nga, I don't know lang kung tuod to ha, si President pala naton gina, AFC President naton, si ni Danis. Oro andam gid. Pero kung lahog mo lang to or kung tuod gid man to, pero make sure gid sa aton nga mga ka-action maghalong-halong gid kay kagina kuno naka-post siya action Dale no nga gin pa cleaners la kuno danay kay nadakpan wala gasok-sok face mask. Okay. Oo. Pero I don't know lang kung sure tong ginsili ang gin-post niya or pero kung sure gid man ti isa na nakapahanumdum sa aton nga mga ka-action, di ba? No, Yes. nga hindi magpasaway. Kag bring gid sang inyo ya nga face mask and face shield. And Yes. syempre sa mga ka-action naton, ariyo balik kita iya sa aton nga promo. Damo bala naga-message sa akon Action Dale. Nagasili nga kabay kuno, isa sila sa Manawagan, sa Matawgan for 500 pesos. Ugaling Action Dale, makuha mo ang 500 pesos kung may ara ka sa entry nga ginpadala dire. Pero kung wala, sugpunan ko na karon. Standby para sa mga local news natin mga ka-action. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 7 kagkaron sa litali na sang mga balita lokal. Bastante ang supply sang medical oxygen sa mga district hospital diri sa may Negros Occidental. Iningin pa siguro ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz sa piyak sang ginakabalakan nga pagsaka sang demanda sang oxygen sa may syudad sang Cebu mangod sa pagdamo man sang kaso sang COVID-19. Suno kay Diaz, may kaugalingon nga medical oxygen plant ang probinsya sa satupad sang Teresita R. Halandone Provincial Hospital sa may syudad sang Silay nga sarang makahatag sa nagakaigo nga kinahanglanon sang mga hospital. Gain pahagman sini nga kapin 1,002 ka mga oxygen ang ginakonsumo sang district hospital sa may Cadiz, Silay kag Kabangkalan kada bulan hag may sobra pa nga 350. Gain pa siguro pa sining nga nakahandang probinsya sa naman nga senaryo bangod preparado man ang sa pribadong supplier sa pag-supply pagi sa ginpermahan nga consignment agreement. Aton nga mga hospitals ready gid ang aton nga mga high flow nga oxygen delivery system sa aton nga mga pasyente kompleto na. We have 16, no? So in the process man si Gov nag-order man nga tanan pa nga mga equipment i-upgrade yung ipadamo. Nabatihan si Provincial Administrator Diaz. Sa iban nga balita lokal, nagpositibo sa COVID-19 si Negros Occidental 1st District Board Member Romel Dibulgado. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, Webes, Hulyo 26, sa madulaan sang panabor kag panimaho ang board member nga duha sa mga sintomas ng COVID-19. Bangod sini, siya ang gin-swab test kag nagpositibo sa virus sa ginpagwa nga resulta nagligid nga Lunes. Sa karon si Divulgado ang natalana nga paidaram sa isolation sa Mambucal Resort sa Banwa sa Morsha. Isa sa mga nagka-close contact sini si Governor Bong Lacson ang gin-swab test man kahapon sang aga apang nagnegatibo ang resulta. Hulyo 28 sa mag-updanay sandaya Divulgado kag Lacson sa ceremonial groundbreaking sa sitio Hunob, Barangay Bulwangan, syudad sang San Carlos. Si Divulgado muna ang ikaapat nga miyembro sang sangguniang panlalawigan nga nagpositibo sa COVID-19. Temporary nga ginpasirang opisina sa Public Information Office sa PIO sa may Kapitolyo Provincial lagod ipay dalam sa disinfection kag decontamination. Ini matapos nga nag-positibo sa COVID-19 ang isa sa mga empleyado. Gain pa ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, Lunes ang gin-swab test ng empleyado matapos magbatsyag sang sintomas ng COVID-19. Sa karon gain paidalom na sa isolation na iban pang empleyado agad obserbaran sa sulod sang 5 kadlaw. Hag swab test man sa Provincial Health Office. Gain pahig sa Provincial Administrator nga si Governor Bong Lacson ang isa man sa mga naka-close contact sa nag-positibong empleyado. Apang negatibo man ang resulta sa nga swab test. Wala pa may baluan kung saan naliwat pagabuksan ang PIO office.
Sa iban nga balita lokal, nagpaandam ang Bacolod Emergency Operations Center o kun EOC sa publiko batok sa pagbaton sang COVID-19 vaccines nga may lain-lain nga brand. Sa advisory nga gipagwas ang EOC ginpahayag nga ang nagkalain-lain nga bakuna para sa first kag second dose ang wala pa sang pamatuod nga makahatag sang proteksyon batok sa COVID-19 bangod wala sang scientific basis nga makasuporta sini. Suno sa EOC, ang DOH ang wala man nakapagwa sang advisory kung palayag nga safe ang pagbakuna sang duha ka nagkalain-lain nga brands. Nagpanugyan si City Administrator kag Bacolod EOC Executive Director Amang nga hindi pag-erisgo sang publiko ang kayong lawas sa pagmix sang brand. Samtang ginpahayag ni Contact Tracing Head Dr. Rosalie Diocampo ang fully vaccinated nga mga Bacolod noon ang nag-eksperyensya lamang sang mild o kung asymptomatic bisan nga nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Diocampo, ini nga mga individual ang nakabaton sang duha ka doses sang pareho nga brands sang bakuna. Sa karon, wala pa sang fully vaccinated nga Bacolod noon ang naka-eksperyensya sang COVID-19 severe symptoms. Sa dugang pangabalita lokal, unanimous kaginaprobahan sang sangguniang panglungsod sa Bacolod ang resolusyon nga pangabay sa National IATF kay Department of Health sang substantial allocation sang modernang COVID-19 vaccine sa syudad sa Bacolod. Ang resolusyon ng ginduso ni Councilor Rencito Novero kaginaprobahan sang bugos nga konseho sa virtual session subong nga hapon. Ginpahayag ni Novero nga damlag lang may 3 million doses sang Moderna vaccines ang nag-abot sa Pilipinas. Ini nga bakuna ang gindonar sang Estados Unidos para sa pungsod. Sadto ginanunsyo sang kompanya nga Moderna nga ila bakuna ang 90% nga effective ag 95% nga epektibo batok sa severe disease. Sa nebloan nga 4 ka brand na sang COVID-19 vaccines ang nabaton sa Bacolod, lakip ng Sinovac, AstraZeneca, Pfizer kag Janssen vaccines. Sa katapusan nga balita lokal, ginpahayag ni Bacolod Mayor Evilio Nardia nga subong nga bulan sang Agosto may mag-aabot nga 31,000 doses sang AstraZeneca vaccine sa Bacolod. Ini ang kabahin sang 650,000 doses o doses nga ginbakal sang syudad sa mga kompanya. Una nga ginbaton sang syudad ang kapin 18,000 doses sang AstraZeneca vaccines para sa first delivery. Suno sa alkalde, wala pa sampet sa angod sa pagawatunon nga bakuna pagkatapos ng Agosto, lakip man diri ang 26 ka mga lugar sa pungsod nga nagbakal man sang AstraZeneca. Ginpathag sang alkalde, ang kadamuon sang bakuna nga nagaabot sa Bacolod nagadepende sa kadamuon sang bakuna nga ginbakal sang LGU. Suno pa sa alkalde, may mando na ini nga kung may mag-abot nga bakuna halinman sa lokal kag nasyonal, dapat ini ibakuna bilang kabahin sang tikang sa pag-stabilize sang COVID-19 response sang syudad. Lasay sa 3 Action Radio Philippine Standard Time KBC. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga
nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Timuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na. And we are back, aksyonan, back online kita subong nga sa ato sining nga pagpangalagad. And madamo din salamat kay makitaan din natin aksyonan nga may pila kita rin ka mga ka-aksyon nga before wala sang top fan badge. Pero subong nagakinang-kinang na hangila sining nga top fan mga ka-aksyon na kagaya sang chance nga magdaog sang 500 pesos. We have 10 winners subong nga bulan sang Agosto in line man sa ato sining nga pagsaulog sang ika-52 nga anibersaryo sang DYEZ. And Homa Lomera is watching. Madami nga salamat, Madam. Araman si President Dennis. Naka-tune in na siya tonight. Action Ansi. Sige na siguro, kay ginawag ko yan galan. Si Ma'am Liza Joy Amoroso, may top fan badge man. Always salamat, Gid. Archie Sembran, may nga Action Radyo. Ilabi na Gid, nagadulong sa balita. Always kami nagapamati sa inyo balita. Dili sa mga syudad sa Suday. God bless us all. Sige, Action, ang balikan to ba natin? Nga may nagka-PM sa amon. No? Nga gusto nila magdaog sa raffle, magdaog sa cellphone, kita ko nung ma-judge sa online reporting competition. So, i-clear naman yung action anti. Paswerte-swerte na siya yan. No? Kung swerte ka, tiba si ikaw madaog. Huwag kami sang power or sang otoridad kung magpili nga ikaw gandang pilion nga magdaog. Pangod ti, random kung baga action an. Yes, Once nga ma-comply ang tanan nga mga requirements, kag mechanics sa sina nga online or on-air nga promo. Oo, kay man ang nagambal to sa akon, kabay ko yung nga makadaog man sa sang 500 pesos. Galing kulak ko siya na pamangkot, nakapadala ka diri sing imo entry. Ang sa may cellphone pag action deal, no, kay ang sa actually sa cellphone damo na din ang galagas kay syempre subong pandemic mo, no, mga kabataan bala. O kinahanglanon nila ang cellphone agud iya para sa ila nga pagtuon. No, galing pasit lakon kay isa. Char lang. Hindi lang, hindi ko na pagsugpunan. Yes. Anyway, mayong gabi sa mga ka-action naton nga nagpadala na sang ilae nga mga mensahe. Si Ma'am Vanessa Mayo, always gid ini siya nag-monitor, no? Salamat gid sa imo sa may Rochester, Minnesota sa USA. And also with Doc Matt Mayo. Sa kay Sir Archie Sembran, mayong gabi man. Ay, labi nagid kuno sa nagadulong sang balita. Action Dale and Indayan. Always gid sila nga nagapamati sa may Silay City. Salamat! Sa kay Ma'am Nonilyn Saroca Doca, good evening. Si Merly Gonzaga, good evening man. Si Rochelle Polhencio Susana, Ma'am Christine Minyas Villalobos, mayong gabi. Si Nang Dayan Alvarez, galit dala sa may Kabankalan. Nag-monitor siya sa subong nga gabi. Thank you so much good sa imo nga pag-monitor ng Dayan Alvarez from Kabankalan City. Okay, kanong production day? Yes, action may kilala kita ka mga pag-read nyo lang ang mechanics. Sa dimension ta namin, nag-inquire na sa online reporting competition and napadala sila sang entry actionaan. So, wala siya limit open to all.
kung 38 years old ka ka beforehand, mo nga mga reporter, malay mo, meron ka diri sang potential actionan. So, read nyo lang ang pin post ng DYEZ sa Facebook page, sa dirang Full Mechanics, kag welcome gid ang tanan nga mag-join sang online reporting competition season 1. Meaning may season 2. Let's see Standby para sa mga balita national. Lasay sa 21 Action Radio Philippines Standard Time, GTX 500 capsule mga kaksyon na indigid magkalipat. Lasay sa 22 Action Radio Philippines Standard Time, kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Gina-discourage sa Philippine National Police ang grupo sa mga tao nga kontra sa vaccination o kon anti-vaxxers sa pagpatigayon sang masa protest sa bangod sa pamahog sang COVID-19. Sa ginpagawa nga statement, ginpahing ni PNP Chief General Guillermo Elizar nga may pila ka mga netizens ang ginreport ang sa social media mobilization sang anti-vaxxers nga plano magpatigayon sang rally batok sa vaccination program sang gobyerno sang Pilipinas. Sunod sa PNP Chief, ginarespeto sang hanay ang freedom of expression kag desisyon sang pila ka mga tawo nga magpamalibad nga magpabakuna apang ginapangabay sini nga hindi maghimo sa matika nga mabutang salang-alang ang ikaayong lawas sa sang publiko. Ginpahayag sa gobernador sa probinsya sang Aklan nga naglabot na sa critical stage ang ila healthcare utilization rate bangod sa pagsaka sa COVID-19 cases. Sunod kay Aklan Governor Florencio Miraflores, sa piyak sang critical level ang ila provincial hospital sarang pa makaakomodar sang COVID-19 cases. Dugang pa ni Miraflores, yara sa 40 tubtub 50% ang positivity rate sa probinsya, samtang 30% naman ang daily attack rate. Sa record sang probinsya, ang pagtaas sa kaso nag-umpisa sa bulan sang Mayo. Wala sang kumpirmado nga kaso sang Delta variant sa Aklan, apang ginpahayag ni Miraflores nga posible ini magbago sa palaabuton. Samtang ginapaimbestigahan sang 5 ka miyembro sang Kamarang Octa Research, isa ka independent research group nga regular nga nagapagawa sang projections sa kagpaandam angot sa COVID-19 pandemic. Base sa House Resolution 2075 na gin-file kahapon nga daw Agosto 3, ginainganyo ang House Committee on Good Governance and Public Accountability nga magpatigayon sang pagpangusisa ang sa credentials kag background sang Octa Research. Ang 5 ka mamalidhang ginalakipan na Deputy Speaker Bernadette Herrera sang bagong henerasyon na party list, Deputy Speaker Christine Singson Mihan sang 2nd District sang Ilocos Sur, Deputy Speaker Sharon Garin sang Ambis sa OWA party list, Deputy Minority Leader Stella Luza Kimbo sang 2nd District sang Marikina, kag Representative Jesus Bong Suntay sang 4th District sang Syudad sang Quezon. Luyag may baluan sang 5 ka mamalidha ang qualifications, research methodologies, partnerships kag composition sang grupo. Luyag man sa mga kongresista nga ma-validate ang koneksyon sang Octa Research kag University of the Philippines system sang una ginpagawa sa publiko ang partnership apang ginpanginwala sang natungdan. Nagabulig sa karon sa Senator o nagapabulig sa karon sa Senator Manny Pacquiao sa PNP agod pangitawon ng mga persona sa likod sang peke nga impormasyon angot sa iya kahilabtanan sa pagtukod sang Sarangani Sports Complex kag proliferation sang peke nga PNP laban resolution nga ginkopya ang iya nga perma.
Si Pacquiao nga gintiglawas ng iya legal team nagpadala sang duha ka sulat sa kay PNP Chief General Guillermo Eleazar paagi sa PNP Anti-Crime Group Anti-Crime Group nga nagapangabay sang separado nga investigasyon sa ginaligar peke nga impormasyon sa infrastructure project nga naguba sa iya reputasyon bilang public servant subong man ang peke nga PDP laban nga ginaligar ginpagwa sang kampo ni Energy Secretary Alfonso Cusi. Sa una nga sulat, ginpahayag ni Attorney Pilaggio Lawrence Quizon nga ang kampo sang senador naka-identify sang 27 ka kaso sang peke nga impormasyon nga nagaaligar nakahimo sang korupsyon si Pacquiao may angot sa pagpatukod sang 3.5 billion Sarangani Sports Complex. Ang peke nga mga impormasyon ginaligar kahimuan sang nagkalain-lain nga proponent sa diin mahimo pagapasakaan sang cyber libel. Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 26 Action Radio Philippines Standard Time D3 bayo mga kaaksyon na ang kabulig mo sa pagbuhi. Action Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Agosto 4, 2021. Saluwat kaming inyong mga tag-balita. Aksyon ang defensor. Tag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila